Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:04. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat mga naman sa aton mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw, yari na kita sa Webes nga presentation, Nobyembre 26, tuig 2020. Aksyon Hotline! May 29 na gid lamang kadlaw ang nabilin bag-o naton sugalawon o kung bag-o naton maselebrar ang adlaw sa Pasko. Kag mayara na gid lamang 36 kadlaw man ang nabilin antes mawagtang ang tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta na ang aton sining morning? Kumusta na ang aton sining mga preparasyon? Bisan pigado lang kung tani kung tingob ang pamilya sa selebrasyon sa Pasko kundi mayad. Aksyon Hotline! Galing kay may pila ka mga LSI nga daw hindi gid makahingagaw pa uli sa pila ka mga lugar diri sa probinsya matapos nga gina-approve o kung matapos ngati ang request nga suspension of travel sang mga local government unit ang ginaktuhan sang RIATF. Aksyon Hotline! Sa aton mga kaaksyon nga naga-monitor na this morning pagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio kag subong man ara nagatutok sa YouTube. Good day sa inyo tanan-tanan. Din ka man nga bahin sang kalibutan, nagaabi-abi gid kita sa inyo padayon nga pagsakdag. Aksyon Hotline! Feel free lang sa pagpakigbahin diri sa aton talakayan karon nga aga magpadala sang inyo mga mensahe, ang inyo mga reaksyon kag opinyon. Importante ini agod mabatian taman ang inyong mga komento sa aton talakayan karon nga Webes. Aksyon Hotline! Kagang mga nagamonitor man paagi sa on-air, good morning sa inyo sa bilog nga Negros Occidental, diri man sa syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline! Hindi magkalipat ya mga suki namon nga matagpalamati, bangod karon nga aga liwat kita nga magapanagtag sang premyo. No? Dugay-dugay ipreparar dirang inyo cellphone kay magabunot naman kita sang mapalaron nga winner sa nagapadayon nga sa promo diri sa Aksyon Radio. Importante nga pagtawag namon makasabat ka kag magahibalo diri nga Aksyon Radio Bacolod ang imo ginapamatian. Aksyon Hotline! Amo lang nagkasimple, aga pa makabaton na kamo sang premyo sa kaalwan sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga mga balita nga aton talakayon karon nga aga. Now i-check ta iniho kay this morning mga around noon time. May ara sang meeting ang RTWPB o Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Isa sa mga talakayon kag dalon nga concern sang labor representative ti parte sa bonus no kay subong ang government employees at least
daw laban na iya sa mabaton nila kag daw temprano pang iban makabaton sang ila bonuses. Hotline. Sa bahin sa mga pribado nga sektor nga lubos na apektuhan sang pandemya o sining pandemic ang COVID-19, tiway pa ni kasiguraduhan kay iban gani way pa kabalik sa trabaho mo. Hotline. Tilang tawon ta ini kon balag karon maaktuhan kay way pa ba nag meeting abi ang RTWPB pero may ara na pila ka mga business group or organization nga kontra gusto kayang ila rason ti paano ba kami niman makahatag sa maayo nga bonuses sa amon empleyado kay ang iban gani kuan lang ang ila sini nga workforce o lubrahan subong kuan gihapon pilang nahot lang ang ginapa-duty. Hotline. Sa karon tanang karon with Sir Winnie Sancho diri sa aton sini nga pagpangalagad. Oy, 28, 29, 30 nga surveillance test sa Bacolod sa mga food deliveries kag amuman sa transport organization gintap sang city all set na suno iya sa Emergency Operations Center. Hotline. Damo ning ginabantayan ta kay talipos-puson isang Nobyembre mo. Pagka December 1 halos kalabanan ga-expect nga at least ang Bacolod City ma-downgrade kita, no? Pakadto sa Modified General Community Quarantine. Hotline. Ting MGCQ ni amo ni ang magahatag pagidligwa pagbukas sa pila ka operasyon sa mga negosyo diri sa aton sa syudad. No, amo nang importante gid kun tani. May apelasyon naman in fact si Mayor Bing Lunadia nga ginpadala dito sa National IATF and gin-address sa pila ka mga matag-as nga lideres sa pungsod nga nag-expectar o nagalaom hopeful ang aton mga city officials nga tani positibo ang sabat kag pag-akto sang National IATF. Hotline. Pero ini tanan nagkasalalay gihapon sa aton kooperasyon kag disiplina sa aton kaugalingon bangod kon magpadayon kita pinasaway base kon instead nga mag-downgrade base kon liwat kita nga magtaas ang kaso kag liwat na naman nga mangin istrikto nga community quarantine ang ato bangon. Hotline. May ara man isa ka suspect ariya pahapos gilang ning klase sitwasyon kag buluhaton ang iya basag kotse suspeko arestado dira sa barangay Mansiligan. Hotline. Tina yung mga pagpangawat bukon mong kristal sa salakyan sang isig kapariho mo ina tinunto na gilang na pahapos na gilang na iyang sahi isang mudos ngang ginapangabudlayan sang imo sining isig kapariho ba kung bukon lang kristal ko anong bagda o may lang gani kinadakpan kag na-recover ni okay may kwarta pa nga nadala kag cellphone sang tag-iya. Hotline. Why, gig kamo iya nagahalong kag tani, kamo na lang bala magpangita man sa bang nagabuyan nyo ang pahapos kay style mo yung nadumduman sa iban. Hotline. Aryo pahapos nga istorya ang Bacolod City subong tandog ang ginapanawagan taliwat ang pamunuan dira sang DSSD, Ma'am Pasita Tiro, ma'am. Ining taga Victoria subong nga mga nagalagaw di sa Bacolod bla. Na ang ginatumod ko ining mga badyaw, sus, purti naman kadamo, kinabit-kabit pa imo sa mga salakyan nga di pasahe nga. Hotline. Sige naman, subong ang ilatiyog diri sa sudad sa Bacolod. Tiambot na namitan silang siguro, kay damo di mo. Ang naghatag sa Pasko, kapin pa nagahilapit na ang pagsunod sa bulan sang Disyembre. Tisiling sang National IATF, ang karuling di pwede. Tingila galing nga karuling niya, way nipili. Disyembre man o kung Pasko, ang karuling nila, sige-sige de holier. Hotline. Ang kadelikado, sini kay may mga kabataan, ang iba no ay pagasuksok ya face mask mo, nagapinagusto lang tiyog diri sa Metro Bacolod. Hotline. Amo na ang pila ka mga talakayan ta karon yang aga and hopefully
karon magkukuha man kita update kay kagabi bala si Councilor Wilson John Gamboa Jr. Ti may ara to sang challenge sa EOC nga magpagwa sang official data sa mga cases kag number of death sa bulan lang sang Oktubre kag Nobyembre kay siling niya ay ang iban na duway gina-report tao. O, i-check na sa kay City Administrator kag subong Executive Director sang EOC nga si Ma'am Emang. Hotline. Mga detalye sini sa parang ng pagpangalagad sa inyo para tuntunan aksyon hotline karon nga Huwebes, Nobyembre 26. Online sa hotline. Online sa Pero unahon ko lang ni kay timely ni sa tanan nga mga nagamonitor karon nga aga, especially mga trabahante sa pribado nga sektor. Nakabalugig ko nga hasta subong damo gyapon ang puraot gid ang sitwasyon kag pagpangabuhi. Kabalugid ko nga subong sa private sector ang iban nawad ang trabaho. Way pa malabot man gani isang ayuda nga gina-offer sa Department of Labor and Employment. Damo pagyapon tubtob sa karon nagahulat sining mga program kag financial assistance sa idalom sa national government. Nga sta subong ti hindi pa kani klaro ni kung ang iban madala ni atong last time nga waay malakip kay may bag-o nga application nga dapat sila himuon. hotline. Grabe, no? Amo na ning mga tao nga nagamurarat ng kalimutaw nga nagahulat sa ayuda, do ginapabudayan pa nato niya. Joining us this morning is Sir Winnie Sanso, sang labor representative ini siya sang RTWPB, there is Region 6. Sir Winnie, how are you? Good morning. Yes, Art, may agasimo, no? Labi na gid sa aton mga workers nga nagapamati, subong. Yes, timely ni kay sining nga aga, I understand may meeting kamo sa RTWPB and hopefully ma-raise mo ni karon kidamo plag pamangkot niya tinalo ni matabo sa amon niya nga mga ara sa pribado nga sektor kay way labot nga way pa kami maabtan liwat sang promisa nga ayuda pagistupad to kag iban pagid camp nga mga program niya daw budlay gid ang sitwasyon amon niya kay daw ay tsansa nga may batunon man kami bisan bonus nga gilayon man hunos. Well, Art, actually na-raise na nako sa previous meeting. But now, karon mga 11 o'clock sa amon Zoom meeting, it will be formally discussed, no? Well, number one, gid siguro, nga dapat tanawon nga today is November 26, no? 2020. Naglapse na ang wage order number 25. So whether we like it or not, i-review gidya sang regional wage board kung Okay. ano ang mga economic conditions and whether there is a need, no, for another round of wage increase, ma-issue kita COLA o kung matag kita sang pandemic allowance, whatever, no. But then ang economic conditions nagapakita at kinanglan gid kay, like for example, ang mga prices o basic goods and services, sige man niya gyapon saka, no, yesterday ang nagpa-laboratory ko, Art. Ang una, ang ginabayaran ko is only 1,000 something like 900, no? Okay. Pero kapon, mga 2,400 na. Halin sa Amo, 900, almost nag-double ang presyo? Hindi pa man gidubol, pero kadako gid sang ginsaka, no, sa mga laboratory kasi Okay. ang bulong ni Art without prior notice, sige man na ang iyang no, ang iyang Grabe, no? increases. Mhm. And because of this, ginpayag naman namon, may position paper kami sa Regional Wage Board together with Mr. Brasa that there was a drastic reduction in the purchasing power of the workers in Western Visayas, no? Okay. Bali, ang nominal wage nga 395 is only equivalent to something like 314, no? Mhm. So, luya ko paukay sa Regional Wage Board. Okay. Kung in terms of manpower loss, man-hour, pila ang nadula sa aton tungod sinisang pandemya. Ikadua, in terms of productivity, ano ang diferensya sang aton gross national product regional from last year to this year? Okay. Kaya magkapakita nga kung kadako isang pagpanaog sa productivity ta,
Di kinanglanon gud na may kita, may mga economic tawag nila na gani, mga para sa gobyerno bala, ning stimulus, economic stimulus. Ang Okay. diferensya ganun isang economic stimulus ang gobyerno, paiti, ang stimulus tani ara dayon la, agon to makabulig, alleviate ang sitwasyon, pero di ka tratado, kakomplikado pa, no? Kaya dapat sina magproseso, tani art management mo para mapos-la. Okay. Galing kasi ang iba nga management, kapatulod-tulod ban, kapintakon medyo siyaan nila mga workers, kabudlay. So there is a need, no? Okay. Kaya antes ko malipat, Art, ang isagid ka concern na ipadangat ko man karon, paano ni ang flights ang aton mga delivery workers? Neblang kapang deliver pagkaon, Okay. kapang deliver sang mga iban pa nga tinanglano. Kaya man sa Manila, may nagrally nito nga grupo mo. Kaya nga, di sila yung duli. Wala ni sila sang employee-employer relationship. Di paano niya karoon ang ila sweldo, ang terms and conditions of employment nila. Uy. Kaya usually, ang magpirmaan ay ni sila nagapatunga art ng middle tawag nato mga agent, no? Na hindi man maka-establish ang natawag employee-employer relationship. Therefore, hindi sila maproteksyonan ang aton nga labor law. Okay. For example, lang art, ano ang bayranay? Per kilometer? Per hour? O kung per trip? Tani is spell out sa Department of Labor and Employment. Ang mga terms and conditions of employment. Okay. Kasi ang guwa sini art daw exploitation bala to see the list, no? Okay. Exploitation din niya kay man batunon man lang niya sang mga workers tungod sang kalakas ng programo. Pero dapat may ara sang ginatawag naton nga terms and conditions of employment in compliance with Yes, the sir. labor standard. Aha. Ang isa gid sa mga dako nga challenge sa labor sector nga kamo nagrepresent ni Sir Braza because of this pandemic, no? May ara kita gani nga new system nga ginapatuman ang gobyerno, may ara nga ginatawag nga new normal. Ti subong isa ni ka challenge sa labor sector kon balati mag-grant ini kag ang pag-review ninyo sang ginatawag nga possible increase nga supposedly kada tuig tagsa nga mag-lapse Sir Winnie ang tuig o kung petsa nga nag-expire o kung nabot nabi ang increase nga ginapaabot sang kalabanan, no, ang ginpatuman last year nga wage order. Hopefully kung why tani ni in a normal days automatic ni nga ginadiscuss ang ginakuha na lang tani ginadiscuss diri kon pila ang umento tiyari la ini ha. Kaya ang sistema subong tungod na hindi ko normal. Okay. Nagpayag na kami sang amon manifestation na dapat tagaan sa ginatawag na pandemic emergency relief allowance. Okay. Karon, kung hindi ini pagsapaton sang regional wage board or kung magpamatok ang management, I think nagpamatok magaling sila, di makumpil kami art mag-file petition kung naman ang nila gusto. Okay. Mag-file din kami sang petition for wage increase. Wala lang kami anay mag-file kay manti. Basi masiling sila lang na nagapulok-pulok kami, no? Tanawon tanay karon. Okay. Kung ano ang reaksyon sang management representative. Pero kung siling abi nga pungga nila ni o kung mapayag sila sang adverse reaction, ma-file kami petition for wage increase. Kaya manti, ang rason da art, simple man lang. Hindi ko nagasiling ang mga kapitalista nga igo sila, mga businessmen tungkol sa pandemya. Sobra na gid ang mumugo na eh. Oo, eh. Kaya man tayo mamumugo niya, pigado na iyang daan mo. Wala ni sila palulos siya. Wala ni sila sang allowance nga iunato nila para nga maka-stress sabi sa ila economic needs, no? Okay. So, amo na ang aton nga panindugan nga kung apektado sila, masobra na gid ang workers. Amo na nga nagapamursa di pa. Ang amon tani art ining pera nga ginakuha namon, ano man lang nimo tawag ni ning temporary lang bala? For the Relief? time being, Oo. grant nila, Okay. 6 months.
Pero kung hindi gid sila yate, kundi mapilitan sabi mag-file sa petition for wage increase. Amo ng problema, Sir Win, no? Kay ang government may mga programs, financial aid nga gina-promise, pero ang problema kay very selective kag kahinay sa process. Hasta subong ang iban halin pa to sa Abril nga mga application, way nga daan pondo man nga tanan-tanan gi nga apektado kag basta qualified tani makabaton, kundi kon daw lapit-lapit ka to iya sa duling nga mapilian ka daw ikaw iya dayon mahatagan ti kon ang imo man employer nga tamaran man nga mag-follow up kag way man nagabulig sa imo ti kalamay mo gid ya kapin pa kon way labot nga way ka magabaton sa mga financial assistance ginpahalin ka pa sa boss mo kay nga rason nga nagpamigadong negosyo ti dako-dako ni nga problema ya sir sa isa ka pamilya kapin pa kon ikaw lang ang breadwinner sa bilog nga pamilya. Sir Wayne, alas 8:24 na. Action Hotline. Nawari yung sitwasyon. No? Kabalo kita, ini pala nga buwian eh. No? Ang ginaistoryahan naton, ekonomiya sa ibabaw sang labisa sa maordinaryo nga mga empleyado sa pribado nga sektor. Now, kung normal lang ni tani, sorry sir, nautod ang linya naton. Okay. I was saying kaina, siling ko ti, ang gobyerno kung tani, kung paagi sa doli, atong mga nag-apaabot sa kayudang ang iba nangita na lang in a survival way nga sila na lang yan nagmato-mato para nga mabuhi man sila masurvive ang pamilya nila. Ang problema siling ko kay mismong gobyerno ta nagapromesa gatag sining mga ayuda o financial assistance galing kay hinay pa sa bao wala dason pilang nahot lang ya ang ginaselect kung ang employer mo tamaran man mag-asikaso laban kagin nga mabilin sa tabtaban. Kaya mo ginagani ang dapat i-raise pag karon sa meeting, no? Tama, Okay. masiling sila first come, first serve basis. Ano nga first come, first serve basis? Kung sino, ang ulan na tagaan sa una, amo na tagaan subong. Hindi ko na tagaan ka na sa una kay first come, first serve basis. Ang diferensya sa atong gobyerno, Art, kasi puro lang bla rhetoric, no? Ano bla, mayo lang ang tanan nga mga stimulus, ara na, pero isakto ng imo observation, ang kwan niya, ang management niya, tamaran mo nga masali man siya ikutar kay iya man niya ni mamumugon niya ya kwan, ini benepisyo. Why man sa daya kwaon, no? Okay. Kasi why gani gareklamo ang mga workers na namit ko kapon. Mayara ya art mga aligasyon man lang, pero basi matuod la. Mayara yung mga supervisor, kako apa yasang kwan mo? Ayuda? Social amelioration. Sus, Imayod Marusit. na. Tani dapat deserving ang mga workers na maka-avail sila and it is the duty of the Department of Labor and Employment to see to it that the beneficiaries are the rightful beneficiaries. Okay. Hindi kay hit or miss la o kung palagpat. Di kundi ang guwa sinada, we are doing more harm than good. Imbis na buligan naton ang mga workers na nagawangan na sa butong pagkapiga doon. Ang implo sinagali nga katulad sa tong programa sa Department of Transportation nga mahatag sila ayuda sa mga driver ginapaagi sa mga operator o tag-iya ng iba no ay ginatag sa driver. Kaya mo na kaga ang palapit bala pakulo kilala. Ako ya gapangita lang ko sa isa ka ebidensya nga konkreto bala. Okay. Ito darahan ko na sila ito ni Madlock sa mga instas ng gobyerno basta isakto lang arte nga. Di ang kaluluoy siniya ang worker, it is supposed to be for them. Pero nagkakadto sa iban na Okay. hindi deserving. It defeats the purpose of social amelioration. Yes, sir. So, ari, kung hinaligid man no, nga iduso ninyo ang pag-file sa petition abi sa wage increase, mga pila, sir, because of this status o sitwasyon sa mga mamumugon subong? Masandig lang kami anay sa temporary namon nga 20 to 25 per day. Okay. Para pala daw immediate relief lang, no? Kaya amo nang atong kinanglan gid eh. Karon kung kay kung taba naman kataas ang aton nga kuan ko suntok sa buwan, base bala madilatar siya, no, tungod sa Okay. sitwasyon subong. But hopefully, considering the drastic reduction of the purchasing power of the workers, base ko na makapamintar man ang management nga i-accommodate
Ining Okay. aton mga ginapangabay sa ila, Art. Finally na lang, ato lang ining mga application nga ginhambal sang doli nga i-file mo sa bag-o nga system, sa bag-o naman nga pamaagi to. Na no may mga kuha na man, may feedback gikan sa mga mga employees o mga empleyado sa pribadong sektor nga may nakabato na man lately sa sining ayuda, sir? Tingnan nga, lagi man nakabaton, so kadamong gaya Art ang nagasiling nga wala sila makabaton. Ay, sus. At ang isa pag idea nga, ang mga employer nga dapat tani magbulig sa work. Kinibutani man nila, di ba nga ini, nagbalo mag-computer no? Kinibutani man nila yung mag-facilitate sila. Tani, buligan na lang sila sa management, no? Okay. Para nga at least maulong pawan man ang kapigaduhon nila sa tion sang pandemya, Art. Sir, keep us posted ano maging result sa inyo sininga meeting this afternoon o kundi this morning sa noon time para nga ma-update naton man ang haton sininga mga pumuluyo kapin pagid sa labor sector. On that note, Sir Winnie, Yes, Art. No. salamat gid sa time. Good morning. Thank you. Action Hotline. Now, ti may meeting karon ang RTWPB. Importante ini since nga number one, iduso gidya sang labor representative nga si Mr. Winnie Sancho upod kay Nani Braza. No nga kun ing kaso ginman hindi ni mahatag ang ayuda kag gina-expect iya sa mga empleyado sa pribado nga sektor. Siling ko gani ato tani atong mga pila ka congressmen nagambal to ang PACC ngaway ginman kapot isa ka dosina nga mga congressmen ang nadalahig sa isyu sang korupsyon na. Pero at least kung may ebidensya sila dapat pasakaan na ni kaso. No? Kay can you imagine kung matuod gidman nga ini nga mga kongresista nga way naton may balawaan kung sino man ni sila nga mga personalidad. Kung nakakuha, nakaganar sila pagi sa pagpangulimbat gikan sa kwarta sa mga proyekto sang DPWH kung yung gamit na tani nga ayuda sa mga pigado nga mga empleyado nga nawadaan trabaho sa pribado nga sektor kundi mayo. Kay subong iya mayo pangawat kagali isang dako nga kwarta kantidad nga minilyon kay mabudlayan payalagas sa imo kay way man ebidensya gid nga makita. Pero tiaryo, ang klaro nga kung tani bululigan ta iya, ti karon kon ining mga nagatrabaho sa pribado nga sektor, matyagan kung magpinangawat ni siya katupad balay nila to, mapriso pa niya dayon bangod sa kapigaduhon nga ginaantos nila. Pero tiyamakon mo, ining way kalabot siya kadusina nga mag-congressman kung tuod niya, pila ni guro nakulimbat nila nga milyon ka pesos. Nga kung tani kung ini nga pundo, kung isulod man lang nila direkta sa bulsa nila, kundi irekta lang tos tao nga nagapangayo sang ayuda. Galing ti, amo ni, palaisipan huwag kita kabalo kung sino ni mag-congressman kaya di man pagpangalanan nga kalyado ni sang Malacanang ay kabudlay. So, i-check na lang na karon kay siling ni Mr. Winnie Sancho in case kay may abansi na nga daan nga daw nagakontra na ang business sector kay ang ila rason apektado man no sa tutuod lang negosyo subong damo gid nagpanira damo nga mga negosyo subong ang nagkalabalda no hindi lang gani kay ining gagmay may mga dalagko man gani nga mga negosyo ngati perde ano mo kay mo mag-prosper kang mag-successful ang negosyo mo kay ang tao nga gina-expect mo way labot nga nagapreparar mas kaugalingon na sa iban nga mga kinanglanon sa pamilya. Amon ang ginauna subong. Lahat amon ang pinaka budlay. Hopefully karon sa udto may update kag development ni kay siling ni Mr. Winnie Sancho in case nga kinanglanon nga mag-file sila sa petition para sa wage increase ila himuon because today November 26 naglaps na ang 1 year nga muna ang period nga hindi ka pwede mag-file sang another wage increase. So sa mga business sector kaya pa kung may increase kin man ngay patuman sa sweldo sa inyo mga empleyado. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio.
ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon
yan na ikaw na ang ginapamati, alam mo'n ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Di alamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Radio Philippine Standard Time, alas 8:51. This time. Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Good morning dira kay paring Chupoy magbanwa sa Macau, China. Gamonitor siya upod kay Tita Elma Lusok Polidario pero tiari na di siya no sa aton sa Bacolod. Kay Maninay Alma kag Maninay Henry Boy Grega sa Gilungan. Good morning man. Mayo lang nga pag-monitor dira sa inyo sa mga kids kay Papa Dani kag Mama Utita. Good morning. Tanan nga mga taxi driver nga nagatutok karon nga aga. Salamat gid sa inyo ha, nga pag-monitor kada aga gid. Kay paring Georgine silingin ano ini tapos gin swab test ang mga vendor sa merkado siling subong do kapigaw daw ay monitoring sa mga market. Actually kundi plano man sang sitting sa market mismo may ara dira sang pag-scan sa mga ining backtrack ID bala. Siling ko importante man sa mga mall gina-require ta dapat ang city mangin model nga bisan mismo sa merkado ta may ara man no sang monitoring kay porti kadamo dra naga-converge da nagakadtong tao damo pamalaklon sa mga pampubliko nga merkado sa Bacolod mo. Di basta damo ganitaw drang risgo nga mayara sang insidente ining laton-laton festival bla na mo nang pinakadelikado gid. Pero diri kita na standby dugay sa report with Action Alvin Graba sining nadakpan iya basag kotse suspect dira sa may area sa barangay Mansilingan. Ay grabe man nga abilidad niya pahapos niya mo niyang trabaho nga hindi kinaton masawan. Pero antes sina congratulations by the way kay Colonel Calixto Mabugat. Ang bata niya yamakon mo. Apat kabataan niya subang tiari no nagkuan pa top 1 no sa September 2014 nga medical technologist licensure examination.
And then, tisubong, nagwa nga na result, top 2 naman, no, sa physician licensure exam for doctors. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is no less than the top 2 kag produkto sa Lasal, Dr. Patrick Joseph Mabugat. Doc, may nga sa imo and congratulations. May aga, sir. Thank you, good. Salamat gid sa time mo kag nga ginatag karon nga aga siling ko, what an inspiring story kay ti. Grabe ang mga record mo, antes ka naka top 2 subong 2014, top 1 ka man. Ano ang naging inspiration ni Dr. Patrick Mabugat? Thank you, sir, ang honor sa akon, good, sa mga interview sa akon. Kasi maka-share ko bala. Ang ako inspiration, yun na ako inspiration ng family ko, good. Okay. Di ang success mo niya, depende man sa privileges na kakuha mo sa kabuhi mo. Kung may supportive nga family, may arakas ang top, may kaon kita sa misa, damo drama mo na very thankful ko sila sacrifices nga natagper sa akon. So, of course, ako man yung fiancé, nga plano naman tayo pakasala this year pero tungkol sa COVID, ma-push back. Ako kita yung encouragement and support sa akon throughout the years. And Grabe, no? Siling ko damo sa mga plano nga ti na kanselar, damo sa mga plano nga way madayon bangod sa pandemic ni kag kabalog kita nga si papa mo kuan man mo layo permi sa inyo bangod sa serbisyo ginahimo niya actually do Luzon area sa subong doc, no? Yes, sir. Sa Luzon, siya liwat. Oo. Ti isa pa na nga kung ang padre di pamilya layo sa inyo kung kaisa ti long distance ang inyo communication pero at least supportive ara ang imo Iloy nga nagabuligid kag saludo gid ko kay Colonel Mabugat. Can you imagine 4 kamo ka mga mag-utod ikaw subang pero grabe ang manghud mo gani gali sa imo man kuno masunod do madoktor man siya. Mo gani, ang kadua, medicine sa buhay, katatlo, ma-medtech man, ang kaapat, ginapilit ang magpulis sa mag-medtech. Tingnan na desisyon, So anyway, ining pagkuha mo sa top 2, kuan mo ginman ni, ambisyon mo ginman, kung hando mo ginman, sir, Doc? So, nasang nag-medtech ko, ginhando mo ginman top mo, yung pabulayan. Ito, nasambahan ng sertehan man ko, gina-invest man ko nga mag-top 1. Pero subong medicine, medyo lain na the mere fact na doktor ka nga damo ka mabuligan, damo ka maubra sa imong mautod kag sa imong banya mabuligan So for me amo ginang pinaka-importante, amo ginang pinaka-reward sa akon, the bonus sa lang ganyan nga nag-top. Tambahan. Yes. Pero Doc, saan o gani nag-take ka mo sang examination for doctors? November 10, 11, 15, and 16. 12 examinations. Separated into 4 days. Last year ina siya. Ano, sir? Sorry? Siling ko last year ina ginpatigayo, no? This November 10 lang, sir. Diri isinilang. So, mo tiyamakon mo during the review mo, pagtuon mo sa pandemic, sa new normal nga situation, although nga may mga stricto pa kung istrikto isa nga community quarantine status, very challenging gini para sa isa ka naga-review da kapin pa kon hindi ka makahulag masyado kalabanan online ang mga ginahimo nga mga activities pero at least nagapangibabaw gyapon si Dr. Mabugat. Yes, sir. Actually, kay after mo graduate in 2019, mapili ka pag internship mo suging pili ko sa PGH. Dito sa PGH, timing man sa tunga-tunga sa internship, amo ni natabo ang pandemic. Actually, i-pull out kami ito tani, galing nakitaan man namon kung nagigya kinanglan, doblas ang bulig bala. Okay. Kaya gamay na bulig, kinanglan dito, so nag-volunteer ko for 1 month. Galing natabo, gin-pull out, di kami tanan, kaya i-risk gumang kuno sa amon. Tapos, amo to, kapilagi ko quarantine halin Manila, paka today, kag-quarantine pa kami another 1 time, pagid pa kadililo, kaya dito kami nagwa-board exam. Okay. Relatively good life, pero compared sa mga utod namon nga doktor nga nagwa man board ito gigalaw nga ginbaha. So, good life pag ito ila mo. To my heart goes out to them. Kaya tungod wala sila kakwa board exam, i-move back na nagyan na sa sang kalamidad. Maulihi pang ila nga pagka-doktor. So, amo nang kaluoy di sa ila. Kalabanan sa mga makapasan, no? Halimbawa, nurse, doctor,
ang isa gid nga ara sila mindsetting ti makadto si iba na pungsod looking for a greener pasture. Si Dr. Patrick Mabugat nano ang mga plano naton in the coming years o sa masunod? Actually, wala. Ginagasalad sa ulo ko, sir, nga magwa. Damo naman chances, opportunity sa ako niya makagwa tayo, maka-train sa gwa or maka-skwila dito sa gwa. Pero laing gid nga makabulig kasi imo gid pungsod eh. Kaya diri gid ka matter ang imo nga diri kay padako. Diri amo ni ang duta, amo ni ang mga tanom nga nagpadako sa imo nga nagpabusog sa imo. Kaya I mean, ang gin-nourish imo is the same province. So dili ka man dapat mabulig eh. So ako i-continue ko na lang gid ya. Dili ko nag elementary, high school, college, medtech, medicine. Hindi naman ako siguro ma-serve ko pag ma-train. Wow, very good. No? So, bugal sa Bacolod, kag mag-service sa Bacolod noon, kag Negrosanon, si Dr. Patrick Mabugat. Sa challenging time, especially during the pandemic, sa mga nag-aambisyon, sa mga nag-handom, hindi lang sa profesyon, nga mangin doktor, sa iban pagin nga profesyon, ano ang imo sining pwede ma-share, kag pwede mahatag sa ilang panugyan na Doc? Ang akon mahambal sa ila is dako gid na part sa kung ano gusto mo nga malabot ang imo nga privileges sa kabuhi. Bisan ano mo ka gusto pero may mga challenges is ay hindi na malabot. Pero what matters in the end is ang imo nga drive, imo nga grit, imo pagkagusto nga sigihon lang nga mabato ka kag mabato ka. Kung may gusto ka, labuton mo. Kung hindi mo kaya, sige pahuway. Pero labuton mo pagkita niya adlaw. Sige lang, kaya mo na, amo na. Okay. Oo. Ang nabi, pagid kay hindi lang ikaw ang nagtapto ka pa ang imong nubya, nakapasar man. Oo, dungan kami. Since medtech, si Dayan Di Meluan, akong fiancé, upod yugid. Subong pasarman siya, dungan makami medicine, dungan makami pasar doktor. Aha. Te ang future na ito nga plano, katani mapakasal, iniguro man ayaw naging ni sa 2021? Gabay pa. Kaya after ni ma-residency kami daan, kaya maubra naman. Tawon ako dito na masalot Pero soon, dapat soon. Yes. Doc, base may luyag ka pasalamatan, pag-isakson Radio Bacolod, sa mga nag-support gid sa inyo, halin sa imo parents, kag sa mga friends. Doc, you have now the microphone nga magpalabot sa pagpasalamat sa ila. Thank you, sir. Thank you. So, mapasalamat ko first and foremost sa akong pamilya, gid. Sa kay Papa, sa kay Mama, nga grabe man pangabudlay para mahatag lang sa amon, ang amon niya kinahanglan para makaskwila, makakaon, magdako. Dako pasalamat ko man sa mga manghod ko. Although may man sila sa mga challenges nila, wala gid sila gap pugo nga mag-lend out a hand man sa akon. Bisan akong manong nila, gabuligay kami. Dako pa niya bulig sa akon ang mga manghod ko. Ako niya fiancé, kapag support sa akon, pag-encourage ako throughout the years, ang iyaman pamilya. Mama, papa niya man, dako man bulig, dako bulig sa akon. Akon tanan niya family members, akon friends, akon mentors, akon mga teachers sa Lasal, teachers sa UNOR sa una. Damo pagid, mapasalamat man ko ako na lang yung opportunity mo, pasalamat man ko sa late Governor Maranyon, kay siya naghatag sa akon actually scholarship sa Lasal. So nakaswila ko sa Lasal nga wala ko may nabayaran except ang papel lang para sa excess ng mga charges mga mula na. Okay. Ako pasalamat ko sa province man paghatag sa akon sa scholarship. Okay. So amo na. Finally gali, thank God did kay ang blessing nga ginhatag sa akin. Sige. Doc, salamat gid sa imo sini kabay pa ikaw mag-serve inspiration sa iban pa dira nga may nagahandom ano man nga profesyon ang ila subong nga ginatinguan nga malabot kag good luck sa masunod nga journey sa trabaho kag pagserbisyo mo sa Negrosanon kag Bacolod. Salamat gid Doc, kag God bless sa imo. Thank you sir, thank you, God bless. Thank you. Action Hotline. Grabe no, makon mo nagtapuan ka sa sa Medical Technologies Licensure Examination, titap 2 ka naman, doktor. Bugalon gid bugal gid ni Colonel Calixto Mabugat, kag siya siniti ayon. Hindi mapos nga inang ginikanan mo, pamilya mo, layo sa imo mo. Ang imo parents halimbawa, ang iban damo gani ko nakilala, hindi lang sila nag-top sa mga examinations kundi nakapasar pero
ang ginikanan layo sa ila, sila lang yang magululutod ang nagapaningwa mag-eskwela. Ang ginikanan, iban ganin nag-domestic helper ang iloy, sagwa. Ang amay nga pangayaw man sang trabaho, talagsa man lang sinimana gakilitay. Pero kung ang dedikasyon tuod kag motivation sa bata, nga inang luyag gid makatapos sa pag-eskwela, malabot mo gid basta imo na iyang gusto himuon. Kabay pa, nung nga si Dr. Patrick Mabugat, mag-serve ini nga inspiration sa tanan, nga luyag magtapos sang ila edukasyon subong nga ginahimo. Alas 9:05 na, oy, may ngagaw ko anay diho sa winner naton, Aria de Buenas, pag ini kung sino ni karon ang mapalaron, nga magabutan naton karon nga agad diri sa SAP sa Action Radio Bacolod, sulit ang papremyo sa Action Radio, kabahin ni isang temprano namon nga pagpamaskwa sa inyo nga mga suki namon nga matagpalamati ang cellphone nyo dira ipreparar Ario, dalhin na lang liyog extra action Eden para nga basi kon hindi kasabat bala may next kita dayon nga pwede matawgan. Preparara ang inyo sining mga cellphone da no kay iba na bikalayo sang cellphone nila ano pa hindi nila gilayon masabat no tikinanglan niya pagka tawag pag baton niyo sa tawag sang Action Radio inyo gilayon sabton ang cellphone. No, kay iban layo abi may mga obraman, no? Amo ni nga oras ug isa nga perti kasako man para sa tagsa ka pamilya. Good morning kay ako Maldita, gamonitor siya sa Hong Kong. Salamat. Arap man sisit alunan. Oy Tita Jane Anlap Makam. Tita Daday, may nga gadara sa imo kag sa mga pamilya dira. No, kay Vanessa Mayo sa Minnesota, may gabi si iyada kay gabi ito subong. Manjo Arnijo, Helen Wesna. Yang ask lang ko please kung bagsakay tricycad alaw ang duha ka tawo magtuparay nung social distancing kinanglan hindi gidya pwede kay isa lang na dapat no Action Art liyog ko pamangkot kay Mr. Sanso ang party sa tip nga ginatag sa empleyado kung magdulong sang customer bawal lang magbaton kung magkita ka nga nagbaton nalin ka sa trabaho oy galing ina nga policy kung kaisa i-check na lang na hindi lang ko ka-comment kay siling niya sa mall diri nga ginaobrahan sang makilala ko siya basi siya man ni mismo siling niya may ara dayon nga kun magbaton inablang dulong kasang trabahante sa mall sagwa kuan ka dayon no ara na siya ara na siya ate sige diri tanay may intro tanay sa aton sining nga promo. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Preparar ang inyong mga cellphone agad nga may chance nga makabaton sang 500 pesos. Tagadiin ina ang aton sining mapalaron nga tagan sang premyo karon nga aga. Nagkabay pa magkasabat para nga at least magkuha niya ang premyo. Nagaring ang cellphone. Basi natulugan, basi nagapulaw ni nga daw way kasabat ang iya sining komunikasyon. The number you have dialed Uy, wa is isa now kasabat. Isa pa. No? Sorry. Kay wa ikaw magkasabat. Kung hindi ka pagid ni sa ikaduha nga tawag, mangita kami. Sa mag-una man nga magabot namon. Ara, nagaring. Alas 9:08 na. Wa gid kasabat taw. Morning dira kay Nelda Siguan sige ka monitor man na. Salamat. Way gid sa kasabato. Sige. Basi kon may hello, mayong aga. Ma'am, mayong aga si Art Saxon Radio Bacolod.
Ma'am, morning. Gamonitor ka na subong, daw ka na mo sang gistoryas tupad mo, na numitsanggi ka? Why, sir? Nagabiyahe ko pa duty? Tingala ko man tawag kami sa imo, no? Sa Action Radio Bacolod ni ma'am, ti siling ko daw, why siya gasabat, tao? Siling ko, why? Kita ko man yung tingog. Siling ko, why ni siya guro na magbaton 500 pesos, ay? Ay, may gana, sir eh. Kay siling ko kung why ka gana, ihatag to sa iba ni. Now, ma'am, ano ganing kompleto tangangalan? So, Hello, ma'am, ano ganing kompleto tangangalan? Rosalia Palma, Rosalia Palma. Pilang edad na ton? 44, 44. Diin kagalugar gani? ng Barangay Pilisa. Barangay Pilisa. Gamonitor ka sa Action Radio Bacolod? Always kid, sir. Wow, pwerte. Sa sinema lang ko ng puli sa ano mo. Nagpuli ka. Pero, sino ang mga kilala mo sa Action? Kaya, damo, sir eh, si Eric Mabano, Art Ayopon. Ate, sige. Damo, sir eh, Boy Duran. Aba, pwerte. So, winuay na naduro sa Vilalon. Ma'am Rosalia Palma, congratulations sa imo. Hulaton mo lang, ma'am, ang tawaga or text sa imo na kung paano mo ma-claim ang imo sining nga premyo. Thank you, sir. Salamat. Gabiyahe siya, gabiyahe. Congratulations. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagserbi. Kamu mandira, pagtawag, pagpamangkot, anong istasyon ang inyong pamatian, simple lang sabat. Aksyon Radio Bacolod, baka baton kagilayon sang 500 pesos nga premyo. Ayos no? Kay Engineer Raul Velasco, amigo, happy birthday. Alas 9:11. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Hello, my name is Ron. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na.
Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Yung Philippine Standard Time, alas 9:21. Action Hotline! Morning dira kay Tito Bubong Salinio, halong gid permi kagamuman kay Sir Roger Montalvo. Berte, amo ni Madibuinas. Si Sir Roger, makon mga tayang bata naman sa PBA. Grabe no, kay mga Dibuinas. Action Hotline! Well, ang iba naman minsaheng hindi ko malabutan, pasensya gid kadamo pati tani no, kay Sir Alex and the rest sa mga nagpadala sa mensaheng nila sa Facebook Live. Bawi lang ko buwasa, no, kay way nagkikita tiyempo. Ang aton na reminder sa aton sininga magka-aksyon dapat tandaan tagid Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action!